Ginrelieve ang siyam ka mga pulis sa kiptang hepe sang San Enrique Municipal Police Station sa probinsya sang Iloilo. Inibangod lamang sang Mayo 21. Ginvidyoan sang tagreklamo ang police station na ginapatihan wala sang minaga-standby nga pulis kag halos isa ka oras ang paghulat sang tagreklamo. Sunod sa payag ni Police Major Rolando Aranyo, ang spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office, nga nahimo ginrelieve ang mga pulis para maghatag sang ligwa sa ilang investigasyon. Ang mga pulis na ginpang-relieve amo Sunday Police Captain Erlen Down Percon, amo ang hepe, Police Senior Master Sergeant Juan Matutino, Police Staff Sergeant Maria Ela Cazuela, Police Staff Sergeant Chevlin Percon, Police Staff Sergeant Jean Ray Percon, Police Corporal Lawrence Inyosa, kay si Police Corporal Ryan Barbosa samtang temporaryo mga ini gendestino sa IPPO headquarters sa Mayo 26. Ini kag-5 law para maghatag sang ligwa sa ginapatigayon subong investigation sa likod sining viral nga post no sang isa naton dira ka constituent. Matandaan yung matapos nag-viral ang video, ginpawi sa nagreklamo ang iya pahayag nga wala sang pulis ka nagamuma sa iya kag nangayo maninis sang pasaylo sa pulis ng San Enrique lagibda sa local government unit sa Banwa. Dugang pa ni Police Major Aranyo mga ka-K5 nga ginpapanag mismo ang relief order ni Police Colonel Bayani Razalan, ang officer in charge sa Iloilo Police Provincial Office sa siyam ka mga pulis sing Mayo 25. Balita nagikan sa Iloilo Police Provincial Office, ako naman si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.